Ang matuod nga mga kalantahon sa sulod sa iglesia, hindi amo ang pag-entertain o kon pagpasundayag sang aton talento sa sulod sa iglesia. Kundi ang matuod nga pagkanta sa tubangan sang Ginoo makadulong sa mga katawhan sa pagduko sa ilang mga ulo kag pagpilo sang ilang mga tuhod sa pagkilala sang ila tagsa kaugalingon nga mga makasasala dira sa tubangan sang Ginoo kag nagakinahanglan sang pagbulig kag pagpasaylo sang Ginoo. Ini amo ang isa sang mga talandaan sa matuod nga mga pag-ambahan sa sulod sang iglesia. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kung pagbusi sa isang atong leksyon sa eskwela sabatika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department diri sa Central Philippine Adventist College Church sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomadong inyong mga sunson nga host. Kag sa siningation sa gihapon ang akong partner ang Dean sang School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sang iban si Pastor Dr. GCG Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag salawat mayong adlaw sa tanan nga nagapadayon sa pagsunod sa ining aton programa, ang Pagtuon Subong. Kabay nga kamo makabaton sa pagpakamaayo, samtang kamo nagapadayon sa pagsunod sa aton programa. Yeah, salamat Pastor sa imo liwat nga pagkonsenti sa pagpakigupod sa aton nga pag-review sa aton nga leksyon sa eskwela sabatika sa sini nga simana. Pastor, aton anay igrito ng pila sang aton mga maukod nga nagaplamati sa kag kuha gid sang kamatuoran nagasunod-sunod permi sa sining aton nga pag-review sa aton leksyon sa eskwela sabatika. Akon tamyaw si Sir Ronnie Nonoy Marabilia sa SSD. Akon man ginatamyaw si Natalie Boboy Baldusa, si Ritzel Famero nga mga leaders naton sa aton alumni sa Manila chapter, CPAC Manila chapter. Akon man ginatamyaw ang aton mga administrator sa West Visayan Conference nga ginapanguluan ni Pastor Kerry Estrevilla, Presidente, Pastor Caleb Makirang, Executive Secretary, kag si Sir Sherwin Johnson, ang Treasurer. Kag ang aton mga pastors dira, si Owen Imen, si Pastor Oliver Isler, si Pastor Romeo Tumbukon, kag iban pa naton nga mga pastor sa West Visayan. Aton man ginatamyaw ang aton mga kauturan nga mga Ilonggo sa Southern Mindanao, sa Northern Mindanao, diri sa may West Visayan Conference, sa Negros Conference, Negros Occidental Conference, dira sa Negros Oriental, sa Central Visayan Conference. Kag aton mga kauturan nga mga Ilonggo sa ASEAN Group of Nations, sa Malaysia, sa Indonesia, sa Singapore, sa Thailand, sa Taiwan, sa Myanmar, sa may Burma, kag sa bisan pa sa Brunei, kag diri sa Pilipinas. Sa aton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking sa Amerika, sa South America, sa Europa, sa Middle East, sa New Zealand, kag sa Australia, kag sa mga Pacific Islands nga diin damo kita pastor sa mga Ilonggo. Mga kauturan, pasalamat kita nga ari na kita mabatian sa Radyo Bandera kada Biyernes sang gabi halin sa alas 9, tubtob alas 9:30. Inyo abrihan kada Biyernes sang gabi mga utod
Kag nagapasalamat kita sa kay Doc Ramil Oy nga naghatag panugot sa aton nga makagamit kita sang ila mabaskog nga radio station nga mabatian halin sa San Carlos, Pastor, tubtub gid sa Hinubaan sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Mga utod, ara kita gyapon sa Facebook, ara gyapon kita sa may YouTube. Ang inyo lang buhaton, inyo lang abrihan ang inyong mga Facebook, inyong mga YouTube, kag inyo nga open dira ang CPAC is Day Church. Ara dira kag ang pagtuon subong inyo na da masapwan kag kabay pa nga inyo i-subscribe kag inyo i-share sa mga iban ninyo nga mga abyan nga mga Ilonggo nga maka pangalipay sining aton nga pagtuon. So kabay pa ang Dios magapakamayo. Okay, ari na kita pastor sa aton leksyon nga just worshiping the Lord, ang aton pagsimba sa Ginoo. Apang sa hindi pa aton na iduko aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigid nga tiyon, kami Ginoo nagapasalamat nga ikaw magaupod sa amon nga pagbusisi, sa amon nga pagdiscovery, kag sa amon nga pagsaghaw sang leksyon nga halin sa eskwela sa Batika sa sinigid nga semana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Ang sadsaran naton nga teksto makita sa Esdras versikulo 3, kapitulo 3 versikulo 11 nga nagasiling, kag nagambahanay sila sa pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo kay maayo siya, kay ang iya malig-on nga paghigugma nagapadayon sa gihapon sa Israel. Kabay pa ang Dios magapakamayo. Pastor, leksyon, yes, worshiping the Lord. Akon, Pastor, ihatag sa imo ang first blood sa dulong sa aton introduction, Pastor. Aron kita mga kaabyanan sa isa kahigayon nga sa diin ang mga katawan sang Ginoo nagtipon agud sa paghatag sa iya sang pagsimba, kag pagpasalamat, kag pagdayaw. Siyang pinasahi aton talupang doon kung paano ang mga Hudiyo sang unang nga panahon naghimo sang ilang pagpasalamat sa Ginoo, sang kadaugan nga ginhatag sang Ginoo sa ila matapos nga ila na nahuman sa pagpatukod ang pader sa Jerusalem. Yes. Isa ini kadako nga kadaugan, dako nga dungog, kag dako nga kalipay, kag ano nila ginselebrar ini sa atubang sang Ginoo. Anong ilang ginhalad, anong Yes. ilang ginhimo, kag aton man diri makitaan, Pastor, kung ano man ang aton dapat pagkatalupang doon sa panahon nga ang kaayos ang Ginoo aton mabaton kag aton maangkon sa atong kinabuhi. Yes, and that's correct, Pastor. Sang ligad nga semana, Pastor, kita gyapon nga duwa ang updanay. Aton gin natunan ang mga pagpasunod sa mga pangalan, mga ngalan sa mga katawhan nga mga anak ni so and so, anak. Kag ato na tunan ang kung ano kamitikuloso ang Ginoo sa mga simple details. Okay? Kag ang aton conclusion, Pastor, sa ligid nga semana, nga bisan ano sa aton kagamay, ano sa aton ka insignificante nga tao, ano sa aton ka simple, hindi kita malipatan sa Ginoo. Hindi gani niya malipatan ang mga pispis ng mga gagmay na ano pa ayan kita. So, Pastor, God is a God of order. Amo na ang isa sa aton natunan sa ligid nga semana. Karon sa tapos nga sila na pangplastar na Pastor, ang sunod nilang ginhimo is the dedication of the walls and the temple of the Lord. Kag kanami, Pastor, nga ang una gid nga ila ginhimo is after they had been arranged already according to families, according to their assignment, according sa ilang mga buluhaton. Now is the time for dedication. Kanami, Pastor Bala, nga aton gid anay una sa hindi pa naton maggamit ang mga butang nga ginhatag sa Ginoo sa aton anay itugyan, idedikar sa Ginoo. Amo ni ang leksyon nga isa sang manami nga ako nasidingan sa sining aton leksyon. Na ila gindedikar
ang ilang mga accomplishment, ang ilang nahimo, ang templo kag ang pader nga ila ginhimo. Ini nagapakilala lamang mga kaabyanan nga sa ilang paghimo sini ilang ginkilala nga ini nga mga butang hindi ila Hindi ila. kundi ini gintugyan sang Ginoo sa ila kag mayara silang responsibilidad sa pagbalik sini sa Ginoo, sa paghatag sini, paggamit sini ang mga butang sa kahimaya sang Ginoo kag hindi sa paghimaya sang kaugalingon. Yeah. Pastor, no, kadamo sa aton mga kauturan nga naga-request sa aton nga mga pastors. Nga may bag-o sila nga mga sakyanan, may bag-o sila nga mga motorsiklo, may bag-o sila mga balay. Nanamian ko, Pastor, bala nga imbitaron kita, kag Pastor, please come, madedicate kita sini nga sakyanan. Kadamo na sa mga sakyanan nga akong nadidikar. Kag akon, Pastor, permigin nga pangamuyo sa panahon nga dedikasyon. Nga ini nga mga sakyanan, ini nga balay, ini nga motorsiklo, maggamit sa himaya sa Ginoo. And that's correct. Yep. Pero aton mga kaabyanan talupang doon nga hindi ini siya daw kaangay sang talisman. Nga kung pagkatapos sa madidikar daw may ara na yung gahom ang salakyan ng balay niya mong hindi. Kundi kaangay sang ginhimo sa mga Israelinhon, Oo. ang pagdidikar sila nga butang, amo ang pagtalupangod nga ang Dios amo ang may gahom sa pagprotect. Ang Dios amo may gahom sa pagpakamaayo, hindi kay ang ilang pader magamhanan, kundi nga ang Dios amo gid gihapon ang nagapangibabaw agud nga magahom sinita nga mga butang kaangay sang aton mga balay, sa aton mga salakyan. Ang pagdidikar sini amo ang pagkilala nga ang Dios amo may gahom sa pagprotect sini. Yeah. Kag ang Dios amo ang tag-iya nga kun wala ang Ginoo, wala kita sina nga mga butang. Amo man ni ang isa sa mga huna-huna sa mga Israelinon. Grabe halin sila sa captivity, wala sila sang kwarta, yet God has given them all their needs. Nga gingamit pa gani ang bisan ang hindi mga matumulo. Gingamit si Cyrus, gingamit si Artaxerxes sa pag-finance, sa pagpatindog nila balik sang iglisang templo kag sang walls sang Jerusalem. Isa, Pastor, ang isa gid nga ako natrupang Dandri, ang isa sa mga bahin sang ila panahon sa ilang pagdidikar is the singing of songs. Pastor, manami ikaw magkanta. Ano, Pastor, ang imo na talupang Dandri nga ang songs is part of the main part of worship and also of celebration. Katahom sini mga kauturan, no? Pastor, ini nga punto bangod nga ang pag-amba hindi ini nga himo nila daw kaangay sang sort of entertainment sa ilang ceremony. Yep. Kundi nga ang ambahanon kabahin sa ilang pagpanimbahon. Banibawon. Sa bagay kung kaisa may ara kita nga song service sa aton iglesia. Hindi gali na pastor sakto nga magsiling kita samtang wala pa kita makasugod sa aton panimbahon magasong service anay kita. Kundi nga aton gid hambalon sa pagsugod sa aton pagpanimbahon bangod ang kanta Is ang ambahanon is already part of worship. Yep. Kag ining ambahanon sang una pastor may ara gid sila nga sa panahon nila ni Solomon may ara gid sila nga ginatrain gid iya nga mga singers. Yep. Maskin pa diri sa panahon nila ni ni Nehemiah may ara gid sila nga mga choir. May mga robe sila, may mga ginatrain gid sila bangod nga ang ambahanon isa kadako kag makagagahom nga instrumento nga makatandog sang tagipusoon sa mga katawhan palapit sa Ginoo. Yes, and that's correct, Pastor. Kung kaisa balaya ang aton mentality nga magkanta kita kay mapasandaya kita nga nami tatingog, nga may abilidad kita, and that's a wrong motive, Pastor. Ang matuod gid nga kalantahon amo ang pagdayaw sa Ginoo kag ang pagkilala sa Ginoo nga amo ang tagiya sang tanan kag dapat gid siya nga dayawon, dapat siya nga simbahon kag isa pa gid ka importante nga tinutuyo sa pagkanta amo ang pagpabatyag sa mga gapalamati nga kita mga makasasala nga magduko kita sang aton mga ulog magtuko piod kita sang aton mga tuhod sa pagkilala sang aton kaugalingon nga indeed siya is worthy of our worship, is worthy of our praises. Kag madamo nga mga katawhan pastor nga napalapit sa Ginoo bangod sa gahom sa ambahanon, no? Nagatandog sa tagipusoon kag kinanglan kita man magbantay nga basi bala sa aton pagkanta ang mahimaya iya ang manugkanta.
Hindi ang Ginoo. Hindi ang Ginoo. Masiling boko nami gid sa imo Iyong tingog no. oo. Kundi nga bao dalayawon ang Ginoo katahom sa mensahe sa imong Gingamit kagid ambahanon. subong nga adlaw sa pagpahibalo kag pagpabatyag sa akon nga ako makasasala. Pastor, ini ang mga pari kag mga singers, pastor, sa imo ginhambal kay na iban sa ila ginabayran. Kag manami sila kag ginpangdala sila sining experience ni Nehemiah karon sa panahon sang dedication. Ang mga singers had been brought from somewhere kag gindala dito sa templo. Kay siling ni Nehemiah, hindi kita magsugod unless ini naton nga mga manami nga mga manog kalanta aton ma-gather karon sa pagsugod sang aton dedikasyon. So Nehemiah 12, 29 to 27 nagasiling nga all these Levites kag mga singers had been brought outside to come to Jerusalem and start the singing because singing is a major part of the worship. So gina-training gid sila pastor Yes. sa pagkanta. Kag dayon ga shifting pagani sila. Gasuno. Ang punto pastor agawan ko anay kadali lang gida nga bisan si Isaiah pastor sa iyang vision nakita iyang mga angels dito nagakanta sa langit, mga cherubim kag mga seraphims nga may tag-anom ka mga pako. Gakanta sila pastor without end. Padayon kanta. So ang punto dra pastor sa pagdayaw sa Ginoo nga siguro ga-shifting sila. Okay, tatlo ka kanta, dayon isa naman ka grupo support nga wala sing katapusan ang pagdayaw sa Ginoo. Amo na ang nakita ni Isaiah sa iyang vision sa langit, pastor. Nga dayaw ang mga anghel sa Ginoo. So atong talapang doon mga kauturan, kabyanan nga ang ambahanon kabahin sa pagpanimbaho naton sa Ginoo. So, ari kita pastor, Monday purification. So isa man sang bahin sang ilang nga pag-dedicate is purification. Ang word nga purification pastor, it means to be clean, okay, to be pure. Okay. Nga ang pastor, nga ang kinahanglan kita nga magputli sa tubangan sa Ginoo. Aside from singing as part of worship, part of dedication, ang isa pa gid nga ginhimo nila, nag-purify sila sa Ginoo. Ang isa ka butang nga aton talalupang doon nga ang kinahanglan naton gid aton igahalad ang aton kaugalingon sa Ginoo. Bangod mga kauturan ginaalagad naton ang Ginoo nga balaan. Kag ang balaan kag ang hindi balaan dili sila magkaupod. So sa bagay nga aton talupang doon nga matuod makasasara kita, apang aton pagkatalupang doon nga nagakinahanglan kita sa pagpasag-uli sang aton kaugalingon sa Ginoo. Agud to nga sa diin aton maangkon ang pagpakamaayo sa Dios, aton mabaton ang gahom sang balaan nga espiritu, hindi lang mahimo kitang inaabalang nagaalagad lang kita sa guha, pero pakitang tao lang. Apang sa sulod, hindi naton mabuyan ang mga ginatawag naton mga darling sins. Kundi nga, ginahuptan naton sa gihapon, samtang kita nag-alagad, hindi siya ini ikahimaya sa tubang sa Ginoo. Wala sang tao nga makaalagad sa duha ka agalon. Kalibutan, kag ang Ginoo. Kinanglan lang isa. Sa bagay nga sa sini nga bahin, ang mga katawhan sang una nakita nilang ilang kinabuhi nga layo sila sa Ginoo, kag bag-o sila maghimo sang ilang bug-os nga pagpasag-uli, ila anay nga gin purify ang ilang kaugalingon. May mga ritual sila sang una, pastor, nga ginahimo nila. Apang ining mga ritual ini, guwa lang ini nga mga pagpakita sa katawhan nga imo ining ginhimo sa pagpakita nga may pagbago, apang ang tuod-tuod nga pag-purify sang aton kaugalingon ang sasulod. Nga aton igatugyan sa Ginoo, kag niyan ang Ginoo handa gid nga sa diin magatabang sa aton. Ang kanami sina pastor, ang isa pa gid ka punto nga ako na sidingan diri pastor, nga when we approach the throne of God,
Okay, sa aton pa kung magpanahon kita nga mag-worship, bisan pa magpanimalay sa sulod sang aton panimalay, we should be looking good, Pastor. Nga, tikong kay Isaya, naganay, ti pa, okay, kung ano pa da nga, inugtulog pa ang aton nga bayo, magkanta na kita. Si Mrs. Tumado, hindi gid sina magsugot, Pastor. And that's one thing I like with her. Nga mag-worship gani, buyagon niya kunan gina, suludan na ilis to anay. Ang imo nga gintulog, amo man ang imo iatubang sa Ginoo sa panahon sang worship. So ang punto diri, Pastor, nga everybody has to be clean sa pag-atubang sa Ginoo because God is a God of order, God is a pure God, God is a big God, and then matubang lang kita sa iyang hindi kita andam bisan sa pangayo lang kapasayloan sa aton mga kasalanan. So we should be pure and we have to have a purified state when we face the Lord. Kaya matod na pastor, no? Hindi lamang siguro sa aton sulod sa panimalay, kundi maskin pa sa aton iglesia. Yes. At least magkato kita sa aton mga iglesia, we can wear our best. Yep. Hindi sila nga kinanglan bag-ugid. Kundi nga kung amo ng best naton, Yep. mag-atubang kita sa Ginoo nga mayara kitang maayong maayong atong itsura, Oo, maayong dagway. atong nga pamisting atong dagway. Isa man ka matahom nga talalupang doon kay ti kung kita gani bisita sa presidente sa Pilipinas. Maayo gid naton Nakabarong gid kita, nakakuan gid. Much more pagid ko ng atong bisita amo ang Ginoo sa bugos nga universo. Kinahanglan naton tahuron kag aton man talupang doon ang aton nga imahen sa atubang sa Ginoo. Yeah, and that's correct, Pastor. Sa panahon bala kita magsimba, Pastor, ang kanami sa imo punto nga we should wear our best. Aton gamiton ang aton pinakamanami. Hindi, Pastor, nga ang aton isimba, amo man ang aton mga bayo, nga ginaubrata, ginadalata sa merkado, o kung ginadalata sa casual places. Kanami gid kung may pinasay gid kita yang nga mga ginasuksok sa panahon sang adlaw nga inog pahuway. Another point, Pastor, before we'll go sa Tuesday and Wednesday, nga ang templo, Pastor, is the center of the Jewish activities, the center of their lives. So, isa man na sa mga aton matalupangdan nga ang templo bahin gid sang daily life sang mga katawhan sang Ginoo. So, amo man na, Pastor, kabay pa nga aton pag-alagad sa Ginoo, sentro sang aton nga bugos nga kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Yeah, ari kita, Pastor, sa Tuesday. Two large Thanksgiving choir. Gin-divide nila ang duwa ka mga grupo. Ano ang pagka-importante di, Pastor, nga ang gin-divide nila when they dedicated the walls of Jerusalem? Ini nagapakita, Pastor, sang isa man kabahin, creativity on the part ni Nehemiah. Yep. Apa nga isa pagid kabutang naton diri nga makita amo ang paghatag sang emphasis sang isa ka-importante sang kalantahon sa pagdayaw sa Ginoo kag pagsimba sa Ginoo. Kag ini ginhimo ni Nehemiah agud sa paghatag sa pagtulupangod kung ano ka-importante ang pagdayaw sa Dios pinaagi sa gahom sang ambahanon. Kung kaisa gani may mga eksperyensya kita, Pastor, sa atong kinabuhi nga pinaagi sa mensahe sang ambahanon makapabag-o, makapalig-on sang aton pagtuo sa Ginoo. And that's correct. Sa bagay nga labing kinahanglan nga kung mayara kita nga mga pagsulay, mga kabudlayan sa atong kinabuhi, kadto kita kag mag-amba. Ang Espiritu Sang tagna nagasiling nga ang ambahanon sa pagsalig sa Ginoo maskin pa makapahilayo sa mga malaot nga espiritu. Dumduman naton Pastor Bala si Saul sang una. Yep. No, nga sa diin ginaumpit siya sang yawa. Ang ambahanon ni David palukmay sang iyang ginumpit nga espiritu kag siya maulian. So mo man sa aton nga pagkinabuhi
ang ambahanon isa siya ka instrumento nga ginbugay sa Dios nga aton magamit sa pagpalig-on sa tigipusoon, sa pagdayaw sa Ginoo, sa pagpasalamat sa Ginoo, sa paghatag sing himaya sa Ginoo. Gani nga kung may mga kanta pastor sa sulod sa iglesia, mga song service, hindi lang kita maghipos-hipos. Mangani, yeah. Pag siling magakanta kita, tindo kita kag magkanta nga inang kanta bala nga ginabatyag naton ang mensahe sa ambahanon. Hindi lang kay hipos lang kita sila lang magkanta dira kundi aton involve ang aton kaugalingon sa pag-amba kag aton batyagon gid ang mga mensahe nga ginadala sa ambahanon bangod ina makapahalipay sa Ginoo kag makahatag sang pagpalig-on sa tagipusoon. Ang sa imo ginhambal pastor, sa nagiging nga semana nga ang kanta is part of worship. That's why nga kung kita magsimba pastor, kung magpanahon sang kanta, kanta kita nga aton ginabatyag, hindi kay gakanta kita pero ang aton na Pinsar kundi to sa merkado. Yes. So amo na. So ini di ang aton Tuesday ng election. Nagapakita pastor nga ang pagkanta di divide gani nila nga duha. Agud to nga wala gid sang lal bala. Wala gid sang pahuway. Nga ang isa ga kanta, ang isa ga pahuway, tapos isa bolos naman na isa. And there are times nga magdulungan sila kanta. Just imagine, dua ka choir, nadlagko nga mga choir. Nga sobra, tag 100, 200 nga mga voices, I tell you. Daw maguba guro ang daw kanami pamatian nga daw ara ka na gid sa langit ya pastor nga nagapamati sini nga mga kanta. So isa na sang ako na talupangdan nga agin divide ni Nehemiah kag ni Esdras ang grupo nila agud to nga duha ka persa. Duha ka persa. And sometimes magdungan sila and sometimes ang isa magkanta, ang isa nga magpahuway. So makita naton diri nga ang singing is really part of worship. Okay. So Wednesday pastor, isa sa mga bahin nila is sacrifices. Nga ang pagsakripisyo, ang mga halad. Okay. Ang sacrifice di pastor, isa sa mga meaning gro sang sacrifices is offerings. Nga may ara silang halad. May pamangkot ako di pastor. Ang paghalad bala is only in the form of money. Wala na gid sang iban o may ara pa nga mga iban pa nga mahima makabig naton nga halad o kon offering. Kung siguro pastor magsiling kitang ang halad kwarta lang, mabutang naton siguro nga ang halad o tax na siya nga dapat lang imo bayaran para nga mangin malipay ang nagabaton sini nga kwarta nga halin sa imo. Apang hindi inaamo ang ang sakripisyo isa ka butang nga ginahatag naton labing pinakabilidhon naton nga ginaangkon nga ginahatag naton sa Ginoo sa bagay gitawag sa sacrifice. Kag wala na sing labing bilidhon pa nga halad nga mahatag naton sa Ginoo kundi ang aton kaugalingon. Yeah. Nga amo ang aton igatugyan sa Ginoo subong buhi nga halad kag iyang pagagamiton para sa iyang kahimaya kag para sa iyang buhat. Yeah. Okay. Balik kita pastor sa ilang sitwasyon. Okay. Nagkantahan sila, nag-arrange sila sa iguglingon, naggrupo-grupo sila, ginpang-hire nila, ginpang-tawag nila ang manami ng mga manugkalanta because worship, singing is part of worship. And then karon sacrifice, nag-offer sila sacrifice. Sa aton pa pastor, nagpatay sila sang mga kanding, mga karnero, kag mga baka nga ila sacrifice. After they have killed these animals, nagpasalamat sila, kanang pangalipay sila. Ang akong pastor nga nakita diri nga kaluoy balasang napatay nga kanding o kon baka. Kag sa tapos nga napatay kag nagdunglay ng ulo, nagagas ng dugo, nagpinalakpak kag nagpasalamat sila kag nagpanginalipay sila. Ang punto pastor nga sa kalipayan sang tao may masakripisyo gid nga kabuhi. Nga bisan ina nga kabuhi, iya lang sang manok, iya lang sang pispis, iya lang sang kanding o karnero, but a life is being offered for the happiness of others. Na. Tiyan mo na pastor ang
ang implication diri, ang insight diri nga nagkalipay kita sa aton kaluwasan because Christ offered himself. Mm. So kung wala gin-offer ni Kristo ang iyang kaugalingon nga ginpagwa niyang iyang dugo, we don't have happiness, we don't have joy of salvation. Kagamo ini ang isa ka butang nga dapat ginaton i-apresyar kag ipasalamatan. Kay kun ang aton thanksgiving para lang sa aton kaugalingon, for example, akong kaysa pastor, may mga birthdays, party. Kung kaisa, para lang sa aton kaugalingon, apang hindi nato madumduman ang Ginoo. So aton talupang doon nga ang thanksgiving, isa siya kapag pasalamat, kung ano ang nahimo sang Ginoo sa aton, kag hindi naton pagkakalimtan nga ang pagpasalamat ang tema bangod sang ginhimo sang Ginoo sa Yes, aton. and that's So kaya ngay sa atong ilang ginhimo, mayara sila nga mga sacrifices nga ginhimo. Kag ila ini ginhimo pagpamalandong kung ano ang kaluwasan nga ginhatag sa ila pinaagi sa dugo kag makapasag-uli sa ilang kaugalingon sa ilang relasyon sa Ginoo. Yes. And another point, Pastor, the word sacrifice. Sa aton pag nag-antos ka. Sa aton pa, ang imo nga gin-offer, sacrifice on your part. Ang akon nga buot silingon nga sakit sa imong kaugalingon nga imong ginhatag. Though it hurts you. Kay ini ang mga gin-offer nila nga mga sapat, Pastor, the best ni nga mga sapat. Ara gani sa may Exodus nga ang isa sa mga sugo ni Moses nga ang inyo pinakaali, ang inyo pinakapalangga nga sapat, amo na ang inyo nga i-offer. Ti amo ni siya. So sa pagsakripisyo nila, do may ara bala, Pastor, nga ang word nga sacrifice, nga ginsakripisyo mo, ang imong pinalangga para lang sa kaluwasan nimo. Kag sa ila paghimo sini pastor, ila gid nahangpan kung ano ang ilang meaning sa ilang ginahimo. Yep. Ang pagpatay nila sang sapat, hindi bangod nga isa lang ini ka ritual nga para sa ilang kaugalingon, kundi nga ilang naintindihan nga ini nga sapat nagasimbolo sang palabuton nga manluluwas nga amo ang mag-ula sang iyang dugo agud sa paghatag sang pagpasag-uli kag kalipayan. Yeah. So ang kalipay ilang ginbatyag, thanksgiving, matapos nga ilang napamalandungan kung ano ang buot silingon sang ilang ginhimo nga pagsakripisyo. So in other words, it points to Jesus as the Savior. Ari kita, Pastor, sa atong katapusan. Ang isa sang bahin sang ila dedikasyon, kalantahon, ang pag-purify, pagpatinlo silang kaugalingon. Ang ikatatlo, amo ang pag-offer nila sang sacrifice. And then, ang ikapat nga bahin sang ila dedication is the presence of the priest. Nga, Pastor, nga importante ang mga pare. Aton talupangdan mga kauturan, mga kabyanan nga ang Ginoo mayara siyang mga katawhan nga iyang specialmente nga ginpahain Bain. para sa isa ka buhat. Kag ang mga libinhon sang unang nga panahon ginpahain sila sang Ginoo agud sa pagdumala sang iyang buluhaton. Yes. Kag mayara ang Dios nga mga sulundon nga luyag sang Dios ilang pagasundon kag subong man amo ang ilang paghimuon sa pagpangulo sa mga katawhan sa pagsimba, sa pag-alagad, Yes. sa pagdumala sang ilang iglesia, sa ilang nga templo, Templo. sa subong aton iglesia sa pagbuhat sang buhat sa Ginoo Yeah. sa katapusan nga dagon. And that's correct, Pastor. Kag ini ang mga libinhon, mga sacerdote, ang offering to, ang sacrifice, pointing to Jesus. Ini ang mga libinhon, kag mga ang pare, pointing gyapon kay Jesus. Nga si Jesus amo ang aton katapusan nga pare, Pastor. Nga siya amo, ang kay ang trabaho sang pare is intercessor, Pastor. Ang mga katawan sa una sa panahon sa mga Israelinon sa tubangan sang pare magakumpisar sila sa mga sala. Kaya ang pare amo tuad dito sa langit sang sala ni Talpulano. Ti amo man ni pastor nga si Jesus ituad nato ang aton mga sala sa iya kag siya naman ang magatuad sa amay. So that's how the priests are so important in every worship time. Bangod ang saserdote sa tunga panahon nagasimbolo sa Ginoo. Yep. Sa bagay nga sang si Ginoo Jesus nalansang sa cross,
ang saserdote nangin wala na siya, kundi nga siguro ni Jesus na amo ang saserdote Yep. nga amo karon ang gapatunga sa aton Yeah. kag sa aton Dios nga may. So, Pastor, to recap, the part of the dedication service nila sa pagdedikar nila is singing, songs, and then ang ilang pag-purify sang ilang kaugalingon, ang ilang halad, kag ang presensya sang saserdote. Mga utod, wala ginamon siguro mahatag ang tanan, pero kami nagapati nga kami ni Dr. Aragon nahatag namon sa inyo ang mga importante nga mga insights kag mga leksyon nga aton mabalon sa aton tagsa ka iglesia sa adlaw nga inog pahuway. Aton iduko ang aton mga ulo, akong pangabayon si Pastor Aragon sa pagpangamuyo. Salamat Ginoo sa imong bendisyon kag pagpakamaayo amon ginkilalang ikaw Dios nga makagagahom kag nagakinahanglan sang amon bug-os nga halad sa amon tagipusoon kag pagdayaw kabay imong bendisyon amon mabaton nga tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.